Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Jesbil ka mga delinquent payers o kung may mga due sa pag-ibig ang tagaan na lamang tubtub Disyembre 31 para magbayad sa ilang nga utang sa pag-ibig nga wala sang penalty. Sang 2020, may 600 billion pesos nga collectible sa sa housing loan kag pati na monthly premiums ang wala matigayon nga mabayaran sa mga miyembro sa pag-ibig sa Western Visayas. Jesbil diri mga delinquent housing loans nga hasta subong ginatigwaan nga makolekta sang ahensya. Gani sa Oktubre, ginpatuman ang Special Housing Loan Restructuring 2 Program. Isa ka amnesty program para babayaran sa mga miyembro ang ilang delinquent accounts nga wala sang penalidad sa ilang arrears o kung balayran. Isa ka higayon para sa mga homeowners nga masettle nila ang ilang utang antes pa man mapilitan ang pag-ibig nga i-foreclose ang ilang propiedad matapos ang Disyembre 31 nga deadline. Sunod sa kay Wilmer Lirazan, Department Manager sang Bacolod Housing Business Center, nahangpan sang ahensya ang mga kabudlayan sa mga miyembro karon nga may pandemic. Gani ila pagid ginbuhinan ng interest rate agud mabuligan kag mabayaran sa mga miyembro ang ilang na utang nga propiedad. Hindi sila mag-avail sa sining very rare na chance. No? Kaso wala kikita sa minimo. They miss the chance nga mag-update nila ng account, nga mag-waive ang ilang mga penalties. So matapos sila is continue kita sa pag-foreclose. So sayang lang nga ali nagtitinatanya kanya simo sa pag-ibig ang opportunity. Tama kahapon sa pag-appeal, wala down payment, wala processing fee. Ang himuon mo lang, kadto ka lang dito sa among website.